Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:13. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw. Sang Webes, yari kita sa ika-82 nga charter celebration sang syudad mga kaaksyon. No? Sige, inupdanay kita, tub-tub kita sa tagnalauna sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters.
Kalakip man ang aton sining nga mga balitaan gikan sa nasyonal, mga balita nasyonal ang aton sining pagdalon sa sining pagpangalagad sang inyo sining nga palatuntunan sa aksyon balita banat bulig, aksyon BBB in short. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginandri sa palibot sang syudad sa Bacolod? May pila pa ka kita kadlaw nga nabilin before pa man mag June 30. Ang gintalana nga dra lang hasta ang MGCQ. Pero way pa mabalana sa July kung bala extended na naman kag anano ang mangin kapalaran ta sa pag-abot sang bulan sang Hulyo. Pero kabayon ta nga hindi na ni balakintol kita sang problema sang COVID-19 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag barangayan diri sa syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa oriental side gagilinutok man tong mga balita, no? May isa man to ka barangay captain nga teroman sa area sang Dumaguete kahapon sang kagabihon. Tapos ka inasang kagahon isa man ka engkwentro ang nagluntad sa Mabinay, Negros Oriental nga nagutas sang 5 ka kabuhi sang ginaligar mga miyembro sang NP. Karon dugay-dugay hibaloon tay na mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Kamustang mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6 Oxlang? Kabayon ta nga okay lang Way sang problema mga kaaksyon samtang nagatutok na sa aton sining nga balitaan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita nga inyo sini dapat isayran samtang ayara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Ginasigahom ta nga los kalabanan ti wala man obra sa gobyerno diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kay iban nga mga private institution. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod sa Aksyon Marlon Hinovia? Kapin sa 200 ka mga Negrense sa Taboylan, Cebu hindi pa makapauli sa probinsya matapos ginadumilian ang outgoing passengers pakadto sa Negros kag Iloilo. Kagabi may nabaton kita nga isa man katawag halin sa Taboylan, Cebu. Anhon ta na kaya mo ng direktiba sa aton sining gobyerno nga hindi pa makatabok ang from Cebu, especially sa Taboylan to Danao Port, mga kaaksyon sa syudad sang Escalante. Samtang mga LSI nga gikan sa Cebu, kabigon nga mga high rest pagbalik sa Negros Occidental. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, upod kay Aksyon Art Tayhopon, simple nga programa pati gayunon sang syudad angot sa ika-82 nga Charter Day celebrations. Kalakip man ang pinaka-latest nga report diri sa Bacolod angot sa mga LSI kag mga OFWs nga na stranded kag balik sa ilatag sa kamalugar. Kamustahon ta subong mga kaaksyon kag pila ka mga evacuation center diri sa Bacolod kag pila balang ara sa hawla nila. Naway tayo report kada adlaw ni. Kung pila ang abot kung may nag-gather man isang information dira sa city government pila bala kabilog ang sa hotel kag dining nga mga hotel
Amuning dapat nga tukibunta kay kung pamatian talang sila, ati ara lang sila sa balay palahuayan. Pero ang pamangkot pila bala sila kag diin ini nga mga lugar. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Director Colonel Henry Viñas nag-confirm nga Ipugon Robbery Group ang nagsulod sa balay sang Belgian National kahapon sang kagahon. Ti ini sila ga randade kag dini sila ga rumbo, sir, Colonel. Ang mga intelligence sa mga intelligence group ta dini sila. Nga hindi ni sila matultulan. Layo gining Bacolod, diin gining Bacolod asta nga daw gapagwa lang ta sang information, way man sang klaro kag paghangop kun diin sila ga rumbo gihapon. Ay, oo. Way man lang sang close coordination sa mga kapulisan ta kung sagwa sang syudad sa Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, San Carlos City PNP, wala pa sang suspect sa pagpatay kay Kagawad Joe Campo, tanan nga motibo ginatutukan. Igabalita na ni Aksyon na Brian Morden plus ining mga napatay sa enkwentro sa Mabinay, Negros Oriental nga ginalagar mga NPA. Ginreklamo nga nagapangayo kayo sa mga pumuluyo. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, tele-hearing para sa mga bilanggo gina-implementar sang BJMP. Wala na ni sila ginadala sa Hall of Justice, kundi ginapatigayon ang tele-hearing. Okay man kung magamusin ng sitwasyon, at least sara lang sila sa sulod sang presuan, no? Samtang sa balita national, DILG Secretary Eduardo Anyo suportado si DOH Secretary Francisco Duque. US maghahatag sang 126 milyones pesos para sa Philippine Education. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, ginaknowledge na ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nagatutok na diri sa aton sining balitaan. No? Sa mga kaaksyon ta dira via Facebook Live, tutok lang kaya tagantay talupangod sa diligid lamang madugay ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala. Importante nubo lang inang makaya talang blang kabudlay karon nga para kanyo ta mensahe da tapos di ta man lang masarangan ang makaya talang, no? Sa mga kaaksyon ta dira via Facebook Live, welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad. Plus ang aton sining sa website naman sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kay dira mabasahan ang mga balita adlaw-adlaw, udto, aga, gabi, ara ng mga balita sa website naton kag sa Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon standby anay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay sa sunod-sunod na nga mga report sa aton sining mga action report. Magabalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mapugaw nga hangin agad
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, Kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 ng atong oras, 11:32 na mga kaaksyon. Tigirigmana, tigpalanyaga na sining sang amigo ko. Pero kung way ka palanyagahon, pwede pa man lang ka pangita kag kahimos Ang lain, di kung wala kag idilimuson bla palanyagahon, kaya mo ginang gina. Kabalakan gidnaton, kay basi erektada bla panyapon. Ay, kabudlay. Sa mga kauturan tadra sa imo sining nga pag-ehersisyo, mga kaaksyon hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tam pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amo ni siyang nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man ang nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Importante ni mag-DTX 500 capsule kita adlaw-adlaw. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, farmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Sa mga kaaksyon tadira, umpisahon nyo 19 buwas nga adlaw, Biyernes. Amon iga replay ang last 10 nga scripts sang paborito ninyo nga drama nga Ombra. May tig-ulo ni siyang Shelo Alimango. So, hasta na lang na, last 10 na lang nga scripts tapos, This Is My Life, may tig-ulo nga relasyon. Kagang Timbangan sang Katarungan, Jack Balaan Berador Season 2. No? Kag umpisa sa Hulyo 1, July 1, mabatian na ang kasugpon sang inyong nga mga dramas nga ginapamatian kag mabatian man ang iban pa nga mga drama pareho sang Barangay 684 kag Johnny Tango. Amo na mga kaaksyon ang pangsalyada sa bulan sang Hulyo kag ang nabilin nga napulo ka scripts para sa 3 ka mga drama naton, Ombra, This Is My Life, kag Timbangan sang Katarungan. Ayos! Sige, kantuan tanang balita gikan sa News Center o Podge-Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa palayag ni DILG Secretary Eduardo Anio. Suportado sini si DOH Secretary Francisco Duque. Plus man ang palayag sang US nga maghahatag ini sila sang kapin 126 milyones pesos para sa Philippine Education. Kag pinakalites nga COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center o Podge-Aksyon Eden Abuso sa sining mga inoras. Aksyon Eden, mayungod to. Mayungod to kung maulanon, nag-ulan sa gwa. Mainit. Feeling ko lang. Mainit ang tiyempo ta subong. May pagruhan doon, may pagpanalithiman mabatsyagan ta kay nasang kagahon pero subong nga may noras daw kainit man aksyon Eden sige. Hot kumbaga kay ding mga hot niyo nga mga gapong ko sa studio. Te sa aton nga balita National Action Next. Tanong ko kayo ba? Kay to kagapon may perting ulan mo. Kaya bi ko bala sa gwa subong nagaulan pa. Kay subong daw okay. Wala ko bi kagwa mo daw dugay na wala kagwa daan kay ti hindi pwede daan kagwa bala Action Next no. Kung dapat hindi ka magwa-guwa. Tiyan bali lang 20 years old and below daan na hambalan 21 bala pa 21 tapos 60 ups. 18 pa lang ko daan.
hindi ko pwede. kagwa. Hindi ka Tidudugan pwede. kaya wala kagwa yung Action Rex. Kati, ano daw, wala ko kabalo kung... Dapat hindi ka magwa, no? Oo, wala ko kabalo kung san o pa ko ni makagwa ni. Oo, kay ti padayon pagyapon Action Rex mo nga ti sa gyapon third date ano sang modified general community quarantine nga 16 extension. to 18. Oo. Bali ka 3 adlaw. Ti Asa after pa ni sa June 30. 30. Oo. Pagka July 1, pwede na ko ni guro kagwa. tiway pagaling mabaluan kung may baluan kung anong mangin kapalaran ta. Oo, wala pa na baluan. Kung Correct. kung back to normal, kung new normal, amo nang palaisipan te. Oo, amo nang ginahulat naman Action Rex pag batay bala pagka June 30 na ni tanani sila nakatutok na ni din sa Laban. Action Radio. Ano naman ni palayag ano ni ay man. hani? Oo. May extended paghihapon ng MJCQ kung wala na. Kung new normal Kung na. new normal na, Oo, no? Ti balaan tala na Action Rex Kaya nagka-problema sa gyapon ng dito sa Toledo, sa Cebu, Cebu. nga portion. Tiway pagidya-biyahe. Correct, Action Alang nga Rex. lang maning piliton tamaning mga local government units ta kaya ang Cebu do ikadwab lang nga na problema sa duga overtake na gani COVID-19. Action Rex Oo, actually. Do sa amo ng bugos ng center Pilipinas. sang ano naman. Ay, na, sang natabo sa Cebu COVID-19. man. Kay kung madumduman ta, pagpalaya after June 15 nagligad, ang Cebu City ginbalik sa ECQ. Kay kung isip-isipon ng mga ang nagliligad kahapon tabla daw LSI kahapon daw sa Cebu to tanan nga naghalalin. Correct. Cebu to mga Oo. LSI nga nag-positive sa COVID-19. Oo. Grabe, no? Ti padayon pag na Action Rex ti amo naman ang hulton tagaling kay ti amo nang hambal sa aton nga gobyerno nga ti hindi man pwede nga pangindian ni sila. Nga ti sa nagapamangkot amo to bala Action Rex una ang Tabuelan to Danao Port kay ti sa Toledo San Carlos nagpangabay gid mo si Mayor Rene Gustilo nga ti hindi siya magbaton o kung pwede na amo na siya hambal niya una Action Rex nga kung pwede man lang ti hindi lang pag palutson diya sa amon. Ti, nang pabor man si Gov Lacson, kay ti, mas makontrol ko nila Action Rex mo kung isa lang ka point of entry man ang ibuksan. Ti kagapon na mo ning libog na mga Action Rex, kay ti kagapon nagpapanaog sang EO, ang mayor sang Tabuelan, nga ti hindi sila kung ang halin sa Cebu nga MLSI kag bound for Negros or Iloilo Islands hindi nila pagpanugutan. Tiyan mo naman to sumong gina-negotiate naman sa ngaton nga gobyerno dire sa province naton Action Rex kung ano naman ang matabo kay that's the only entry lang kumbaga kag only hope man sa ngaton nga mga LSI didto sa Cebu nga makapauli sila. Pero ti kay na doon interview man ni Action Art no si Sir Jonathan Lobaton Action Rex kaya ti may mga ano na kuno may mga initial na nga mga nakasugtan kag agreement kumbaga ang diri sa aton si Gov sa province kag ang mayor man sang municipality of Tabuelan. Anyways, Action Rex sa aton nga balita sa national, nagpahayag Action Rex ang suporta si Interior Secretary Eduardo Año kay Health Secretary Francisco Duque III. Si Año, kung sa isa kay Año, mismo suno kay Anyo mismo gid si Presidente Rodrigo Duterte ang padayon man nga nagasuporta sa health chief. Dugang pa ni Anyo mapisan nga nagatrabaho sa adlaw-adlaw si Duque kag bilang vice chairman sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Nagpahayag siya nga seryoso sa trabaho ang Tiglikom kag posible na overwhelmed lang bangod sa kadamo sang trabaho. Sa itong Miyerkules, madumduman, ginmando ni Ombudsman Samuel Martires nga imbestigahan si Duque kag iban pa nga health official sa DOH bangod sa ginaligar irregularidad man sang ahensya. Kag kung madumduman, Action Rex nagliligad pa madamo man sang mga senators, so may iban nga mga officials nga nagapanawagan nga magbiya sa pwesto ining si Health Secretary Francisco Duque III. That's why nga ti subong naghatag sang aksyon ng Office of the Ombudsman pagi kay Ombudsman Samuel Martires kag ti nagpalayag nga imbestigahan ining si Duque. Samtang maghahatag naman sang 126 milyones pesos nga bulig sa gobyerno sang Pilipinas ang US para sa Basic Education Plan matapos ginpaiway ang face-to-face nga klase bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic.
Suno kay Washington Agency for International Development, hatagan nila ang mga manududlo Action Rex ang instruction strategies kag mga learning materials nga gindesenyo para sa school kag home learning, kag ilaman buligan ang Department of Education sa pagdevelop sang iban nga pamaagi nga makatuon ang mga estudyante. May parte sinapla, subong ka. Subong sini may ginapadala nga mga pililapan survey form guro na action din sang mga eskwelahan. Idundukon sa public amo man ang ginahimo, pero sa mga private school may mga ginapadala sa mga ginikanan nga kung padalaan ka, hindi mo man mapilapan. Meaning, mangita ka pa sang, ano ganito? Printer mo, i-download mo. I-download mo siya. Oo. Tapos, pag-download mo, fill up ka. fill upan mo. Oo. Tapos, I-scan mo balik sa ila. i-scan mo, ibalik mo sila. Kung wala ka scanner. Idulong mo to guro eh. Mugin lang Idulong face to pinaka-piot ni face. sa tanani. Dapat, kung pasimplihon na lang nila, kung enrollment, why nasang damo pang rekubikos? Survey to guro Action Rex kung ano, may laptop ang estudyante. Kung... Amo ginalaban ni ko may equipment ang estudyante. Pero, amo na siling ko nga makinanglan ta pa. Kay ginallowed ta naman gani nga mag-inatubangay kita sa nagligad nga mga sinimana nga mag-enroll ang kabataan. Karon mo padala pa kamo sang mga kuan ninyo, mangita pa equipment sang ginikanan para magka-print sila, para magka-scan sila, kag ma-online liwat padala sa inyo. Ano ini nga sitwasyon ni nga ginapabudlayan yung pang ginikanan. Gasala-sala ng ginikanan kapangita sang kinawala para sa mga estudyante, pero butangan nyo pa sang hindi magkla-araw. Ayo, hindi magkala ano ni nga klase sang pagkahimtang ni Action Eden daw kabudlay gid katama. Abi ko kabudlay gid maginikanan. Ate laban dala na datanan. Oo. May lang hindi na ako estudyante. Oo. Kay basi ga pangalot mo karon hindi ko ni makuha ni sang mga kamo ni man. Sige lang kay ti nang okay man lang sa mga public school siguro. Subong ang mga public school may ara sila enrollment gani nga kita ara gid mismo ang ginikanan face to face pwede sila ka-enrolled. Pero sa mga private daw wala ko kabalo kung may mga face-to-face sila nga ginahimo. Pero ang primero nga sa liyada to, nag-enroll gid sila face-to-face man. Pero ambot nga may mga survey form pa yung ginapadala. Ulihi ang survey form. Oo, dapat una ng survey form yung naggawa sa enrollment. Nagpa-enroll ka na yan mo, nga ma-survey ka pa. Kaysa ito na ibaluan Action Rex mo ang sa ginahatag bala or gina-forward nila nga enrollment. Dumiyara, dadahin mo may pililian kada I think, may option ka kung ang bata mo ipa-modular mo o kung i-distant learning. Amo na gurong ginano pa nila Action Rex ginatanaw pa guro nila kung daw ka, ate okay kaya. Si Action Rex pa yati, okay na. Komunikasyon. Ang komunikasyon kung mayara, ang koneksyon naman. Connection. Ayo. Pero una-una, kita nga pamangkot sa iba na Action Rex. Kung hindi sila mga deal mag-modular. na nga mga equipments, mga ano na gani, mga internet. Oo. May mga deal na subong. Oo. May mga plan 3,005. May plan 4,005. Sa isa lang kabulan? Sa isa lang kabulan. Pero pila ka GB, ano na, ng unlimited? 5 Mbps. Pero ka, pila, unlimited na? O kung basi may limit? Makonsume mong imong 3,500 may ara na iba na Action Rex mo, nga like for example, kung 3,500, pero butang tabi, 20 gig lang siya, or pila. Dati kung maubos na, bisan wala pa kalambot sa kabulan, way ka na load. pamuyong ka. Pamuyong ka, gigiulan ka, kung di ka magkabayan. Unless unlimited ang ilang nga offer, kay basi unlimited man na, kay dumahal-mahal man 3.5, kag 5 Mbps, medyo dasig-dasig na siya. Pero kabay, ngati ang iban wala magapatas, Action Rex mo depende sa gyapon sa lugar. Sa location. Oo, kung 5 Mbps tuod ang imo nga plan, pero sa imo lugar hindi mayo magsanto yung internet. So ti ang 5 okay, Mbps kung mo nataasan basi. ang imo sining nga lugar. Kaya na siguro basi magkahakop bina sa mayo nga signal. Taklas ka lang gamay. Oo, galing may antena man sila sagwa. Galing kikisa mo na Action Rex, bisan may ara na sila basta kung lugar bala kisa kung budlay gid. Bulubudlayan na gyapon, apektado na sa gyapon ng internet. Pero do sila diri sa syudad sang Bacolod do amat-amat naman nga hindi lang kayo maglawag
tawag sa mga ano da kay basi mamlayran ko. Pero Sabay pang mas mayong koneksyon na. Oo. Ang mga balayran niya sa mga internet na ay doon kung may istoryahan lang na pero May istorya. ang problema sina pag istorya okay pero ang balayran mo pagka binulan Hindi okay. sukot gid sila hindi gid okay. Oo. Okay ginaya magpatakod ka. Kay hindi na pwede Action Rex daan nga hindi pwede nga ma-delay mo bayad kay pisan daan magutod kung isa kadla di kung ka wala ka kabayad pisa na magulutod ya. Ti ang problema subong ko ni honor nila yadtong nagliligad balang nag-apply sang internet tapos way na nakabayad markahan to nila. Amo na check talk Action Rex lain naman yung miyembro sang pamilya mo. Amo ka naman ngita ka naman miyembro sang pamilya mo nga among ma-transact para matakdan ka. Pero lain pilido dapat naman. Kay may record. May record ka to mo sa old mo na. Oo, galing no. Amo naman na ang mga problema. Kung pwede na. Kung ibali wala na tong una mo. Kung i-wave nila. Kay bisan na nabutang na Action Rex, na I believe do sige na igyapon yung mo balance lang da. Tiyan mo ng ano lang da. Pareha sa amon to lugar. Why na to sang connection ang isa ka telephone company? Nga. Paano ka to magkapatakod man? Tapos ang iban to, why nagidya Why nagidya kay limited man ang connection nila mo. Abot kung paano nila i-plaster ina nga mga connection sa palabuton kay dugay pa man mo mga 2 pa man ka bulan. Pero ang samon to example, why na to nga daan ano na? Telecommunications. Wala to sa mansion ito, ha? Ate may ara man pwede katakod pero wala na linya. Hindi na sila kadugang. Ay, amon. Ala. Why na? Pero puno. Grabe ba? Puno na. Sa ilo na lang balay. Amo nang mapatakod na lang taguros tunga kampo, no? Parang sang lain naman. Pero ang iba na Action Rex, minabalaan ko yung iban nga ginikanan, ang ilay, ang ginestoryahan. Kung mambal sila nga, ang estudyante nila, budlayan mag-modular, bikag sila nagatrabaho, man hindi makas, insigida, kadto sa eskwelahan. Ang matabo, suno sa ila, tagduwa-duwa sila, abig estudyante, tungao naman nilang bayad sa internet. Nga, okay, nang kung depende dahil kung sinong dako bayad sa iya gid ang modem. Pero kung makikonnect ka lang gani, pila lang ka percent ang imo bayaran no galing kung tupad balay man lang kamo, okay man lang na siguro kay kung dako ang modem ya sina, dako man na sigurong hatagan dra sang signal da o nano da magtawag sina. Galing kay sa Action Rex kung mga damol ginablang ang mga wall, kung especially ang mga balay abi nga may mga firewall, kung sa piya ka makikonnect do budlay makisa. Ti maayo ka naman dahil nga pwede sulod yun sa balay niyo. Nga mo na makikonnect ka. Kaya mo na lang ng way sa iban Action Rex nga mga ginikanan nga sige mads to nga na lang ta. Kay para at least ang estudyante ta maproteheran ta lang ni sang kinanlan niya. Ma-connect lang kami da sa imo nga nga internet da. Galing kay kung hindi taman pag-entertain ang negative thoughts, pero ang possibilities lang Action Rex nga mag-inaway na makumuda nga ikaw out ka da sa ano kay wala ka nagbayad Karon way ka nagbayad? Wala ka nagbayad, sila ko na yung password. Pag ilis na sang password, way ka na mimo da kay ga-connect ka lang. Ato sa iya. Ay kasadya no. Sige ma-modular na lang ta. Kabay pa nga bisan paano makabulig man ta sa mga kabataan la. Oo. Diri sa bahay naman Action Rex sang DepEd na ibaluan, nagpatigayon man ang DepEd sang survey. Sa 700,000 ka mga manunudlo Action Rex, 87% lang dira ang may laptop o kung may personal computer. 13% ang wala. Dugang pa, 41% man ang may internet connection, kag 49% ang may internet signal sa ila lugar o galing wala sang ikasara nga magpatakod sang internet services. Samtang, 10% gidya ang wala. Wala sang laptop, wala sang internet signal, kag wala sang ikasara nga magpatakod sang internet services. Amo pa ning palang itaon nila sa 10%, base ang 126 million pesos ni tanawon ta bas iatag nila sa 10% di Action Rex nga wala sang ikasarang man nga o kumbaga 59% gid gani kay wala sa ang iban may laptop
may signal ang ila area pero wala sang ipatakod sang internet. Ang 10% ya wala gid ya sang tanan. Wala laptop, wala signal ila lugar, wala sang internet service. Basi provide na sang gobyerno. Basi provide na sang gobyerno kag sang DepEd bla. Mangkutonta lang si Tita Briones. Okay daw mo nang ginapilit gid sang DepEd. Mangkutonta lang ko basi may ara siya na tinago. Kasi may tinago siya, magutunta siya. Oo. Kasi pa man lang provide niya in-action din. Correct. Oo. Sige lang August 24 pa man to kabay pa nga ti sa tunga-tunga pa man lang tas ang June. May July pa. Basi magkambyo ang mga ihip sang hangin. Magamuning sitwasyon sang pangabuhi. Budlay gid gyapon nagsreden pilang bilis ang tablet gani. Ang tablet may Ang pinaka gina-required gid nila lang mga laptop na. mga mga 40,000 to 50,000. Ti amo na ng mga 40,000. Pinaka minimum na nag-option like sa provided specs na 12 nila. kabilog boss Ay, kalay. Pangatag ta. Mabalaiban nga rin nga. Ang 40 mil ko dugangan ko na lang na, gamay-gamay, Grabe, no? mabakala lang ko yasang Di kay may mga pradang sa computer nga ginari mga specs, mga specification. kabudlay gid yan no. Dapat may webcam, may Bluetooth, may samtang speaker. nagahilapit lang ang klase doga problema ng mga ginikanan. Gani, man action Rex. Kaya syempre, ginikanan is ginikanan mo gusto man nila i-provide na tanan sa ilang nga estudyante. Ugaling kay tikis mabulubudlay gid kag medyo hindi kaya sa pamatyaga ni Briones ni nga gintumukan niya man tong presidente nga amo ni amo to. Di daw okay man lang sa presidente. Daw wala man sa bungog nilang ginakonsidera nilang pangabuhi isang tao. Na dapat ginakonsider man nilang pangabuhi isang tao, hindi man tanan nga taong magkasarang sinaa. Pila man lang di sa kalibutan na magkasarang. Ikaw, Abi. Ikaw, si Gidjaguro. Oliver. Oo. Si Axon JM. Amo na magkasarang sa kalibutan. Magbakal sang laptop ng taga 40K. Mangita ta ba si Miara sang barato balahaw. Okay lang na si kung Dil tag-isa pa man. Okay lang na tag-isa kalibo. Oo, miskan pulo pa bilog baklod. Bisan pa nakabilog, bisan pila pa nakabilog, basta tag-isa lang kalibo, okay ginaya. Correct. Pero kung mil-mil, kag mil-mil na ng presyo, yan kung ano man nga. Gada mil-mil. Way Kasalalambil. ka na kaunon, way ka na ipakaon, may kung isa lang kabilog bata mo, kung mag-4, 5 kabilog kabataan mo, mano na sila man? Makatol kita ulo. Sus Mariones, igarapon, Santissima. Makabambal ko nung iba ni Iloy nga. Abi, ibalik ka mo danay sa chan ko. Amo ginamatabo action Ay, nako. Ay, doon to, kung ano ning palabuton tan kay daway pa man piho, kag daw piho na yung Department of Education, no? Pangamuyuan na lang kay basi magbagkambyo pang Galing daw wala chance sa magkambyo. ihip ng hangin action Rex ni Tita Brion. Tita ko na bala. Kay kung naggambal na sang amuning plastada subong, karon ginapabugal ya pa pila ng enrollees, so dumudamo 10 na million plus. 10 million ginapabugal ya pa na iya. Gin-survey ya na. May record man sila guro action Rex gina-forward siya. Pero amo nang ginahambal ko gid nga palutaw sa sabaw na. Kay kung nagaprangka lang na sa sakto sa presidente, hindi na magduduang presidente nga i-cancel subong ang klase. Kay ti una na dumduman tayong palayag to gani no vaccine, no classes. No classes, no? Kaya mo na dapat gid prangka tani na ni sinunan tita mo. Briones. Ginsikwet sa charat lang. Si tita yaga gapaninguha mo na siguro. Mahambal ang presidente, no vaccine, no classes, pero siya gambal niya, okay tayo, Mr. President, wala tayong magawa nito, ganito na lang ang gamitin natin, ho. Ay, ho, kasadya, gid, no? Ay, namin din siya naghalin gani man. Ambot siya na. Si tita mo, ay kakabalo? Wala kami mag-istoryana. Inabi kay mga laptop gina-istoryana mo action Rex. Hindi ko na nung ilang directives na tumanon na sa mga maestra mo kag mga ginikanan. Pero ang sa likod sinaga barakintol na. Gakumod lang pero ti wala man gyapon may memo. Tumanon gyapon. Unless kon hindi mo pagpaeskwelahon ang kabataan mo, okay gid na siya. Pero kung nagahambal ka, okay man lang Okay ang enrollment.
makaya na kay pwede bayaran mo subong, bayaran mo dason simana. First quarter, pwede na. second quarter. Pero ang galamiton amo nang pinakamasakit gid. Ang laptop, installment mo man ang laptop. Si waay kung mag-installment ka subong mas dako pa ang bayaran mo sang Kay may interest. Interest action din sa Kay- prangkang istorya. Negosyo mo. O negosyo na yan. Tawab lang presyo sang laptop ni kay ining hugada ni mag full blast na ning operations ni lang tawab lang presyo sang laptop na kag ano na dag iba na presyo sang imong tablet na. Cellphone. Aw, 3310 lang niya. Amo na aksyon na din. Ang padayon kita nga nagapahibalo sa ginikanan nga i-kondisyon tang pinsarta, no? Aton gid analisaw ng sitwasyon kung bala nagakabagay na nga updan ta ang programa sa Department of Education kag sang gobyerno ta. Pero kung di ta kaya next Correct. naman nga pag Nga ano? pa-enroll, no? Nga ano? Ang lagi magamunan ni Blasta Mintrasaw. Ay, palayo lang. Hindi lang. Nakadabot. Kung nasugdan mo na, implement naman lang na. Pero ang laing gidya kung magkinitanay ka mo kadadlaw, no? Sang mga maestra mo blackso na din. Correct. At pares ni bala sang mistro kumanaksyon Rexo sa UNR, si Sir Mon Lopez. Wala Gusto balya. Suggestion niya action Rex ya academic skip gid ya. Dapat gid. Amo ginang pares mo bala sa imo kung Grabe, no? may choice ko galing kikis abala hamba sa ginikanan luoy naman ako sa bata ko kay magamba ko nga hindi ka lang namin eskwela ha kay do ko budlay gid. Ang bata nakastoryahan na yung sa classmate mo nga si ano to ya pa ma eskwela siya tiya gani. kuya syempre as ginikanan action Rex no do hambal nila lainan sila bala nga ting bata nila ya amo na bala Hindi nila maka-eskwela. Pero ang kilala ito, may maka-eskwela. Oo, tingin na istoryahan niya ka, ikaw nga no? ginikanan, duga sakit man ang imo nga tagipusuhar. Halos tanan himuon na sang ginikanan mo. Okay lang na kung mag-isa lang kabilog estudyante mo action din. Pero kung magtatlo na sila, Isang duwa lang nga, ti hamak mo, 40, isa-isa sila. 80. Di mayo kung dunga na sila klase, pero lain klase nila na. Oo. Mag-grade mga Masit-in. elementary. Masit-in lang ang isa. Okay lang na kung di magdungan. Kasi mo, isa lang ka laptop na yung usaron nyo. Kung agahan ka, kung hapunan ka, okay lang na. Pero kung magdungan gani agahan, kaghapunan, amugin ang pinakalingin gid sa ginikanan, no? Pero sa aton man da ang mga ka-action nga students, hindi nyo man si mama nyo kag si papa nyo, kung maghambal lang abi nga, tito, inday, modular lang ta danay, ha? Si nanay maningwa lang to dagon-dagon, si skulahan, kwaon ko to yung mga problema sino materials. matudlo. Tudloan na yung abot ko. I-review mo lang dahil samtang obra si nanay. Pag abot ko, ma-question pa nga duwa. Do ka budlay gid Time no? management na lang adjust na lang ang mga ginikanan sa gihapon. Ang problema ko ng bata, wala gid gatoon bla. Kung wala ka. Kaya aral lang na iya sa balay ang kabataan mo. Ang ginikanan niya, gapangita pa to sang sinintimos to. Sang ibakal sa... Sang ibakal sang pala niya punon, ano lang nang matabo sinaksunay din. Man, to lingin ang ulo ko, maminsar ko. Amo nang way na ko paminsar nang maabta na lang. Maabta na lang, kay ti maminsar ka pa, kabudlay na. No? Gasa duga, sakit ang ulo mo. Daw babukang, ulo mo ka paminsar kung magamusin eh. Okay lang kung pagkantuan mo lang sa eskwelahan, kay dulong mo lang to, tapos may matudlo to sa iya, bayaan mo lang sa pagkahapon, sugaton mo naman, daw okay gid paminsaro mo, pero kung ginikanan ang matudlo sa balay mo, makatuon mo na ginikanan. magkatuon mang ginikanan, mag-graduate man ang ginikanan, pag-graduate. Dungan, Pero sa aton nga COVID-19 update action Rex as of 4 p.m. kagapon, mayara na sang 27,238 ka COVID-19 positive sa Pilipinas. Kag sa cases reported kahapon, may 457 ka nagdugang. Ang fresh cases 342 kag ang late cases 115. Sa mga naka-recover naman Action Rex, kagapon may na-record nga 268 ka mga recoveries. Sa karon may yara na sang 6,820 ang naka-recover. May 5 naman kanapatay kahapon bangod sa nasambit nga virus. Sa karon may yara na sang 1,108
ka napatay bangod man sa COVID-19. Samtang sa bugos nga kalibutan, mayara na sang 8,400,129 ka kaso sa COVID-19. Sa nasambit nga record, 451,273 ang 63 ang nagkalamatay, samtang 4,400,000 sobra naman ang mga nakarecover. Sa gihapon, Action Rex, ang aton nga top 5 sa mga pungsod nga apektado man sa COVID-19, nagapanguna sa gihapon ang USA nga may 2,000 na Action Rex, so 2,234,000 ka kasos ng COVID-19, kag mayara na sang 119,000 ka nagkalamatay. Ikaduha ang Brazil nga may 960,000 ka kasos ng COVID-19, nga may 46,000 ka nagkalamatay. Ang Russia may 553,000 ka kasos ng COVID-19, nga may 7,400 ka nagkalamatay. Ikaapat among India nga may 367,000 ka kasos ng COVID-19, kag may 12,000 ka nagkalamatay, samtang ang ikalima amo naman ang UK nga may 299,000 ka kasos ng COVID-19, kag may 42,000 ka na record nga nagkalamatay. Aksyon din, grabe nga mga reaksyon, no? Siling ni paring Roger, bay ka payong kay masaka ka sa atop ngita signal. Budlay pagid ang ilo, single parent pagid. Ang ilo mo, lobla nang ginatawag nilang nang wala ginikanan. Correct. Ambot ko na, no? Pagid na. Si Ma'am Novi May Ignacio, sa may dinigan, itong gintaklaran namon, itong nagligan, gintagtagan sang... Sa Yubo? Yubo. Dito na siya. Pariho to sa ila, almost pigado ginato mo ang mga tao, action din. Hindi iya gani ka-afford bisan cellphone nga keypad. Di paano ng laptop. Ang laptop i-consider naton kung sige-sige adlaw-adlaw na gamiton, may tendency nga maguba na within isa ka bulan o kung 2 ka bulan. May tendency gina, dako gina sa kapin pa ang... Kung inchik-inchik. Luwasin na, may mga first of all, kabataan niya mo, hindi na all the time nga mabantayan mo. May keypad nga mabutangan na or matuluan tubig na or nano man na da nga plastada, basta dalayo mo lang nga tumok na. May tendency na magkalaguba. Pag naguba na... Baka naman bago Bakal naman bago. Ang subsidy sang gobyerno din, ang bulig sang gobyerno din, ang ginapamangkot mo. May lang kung pagkaguba... Ngayon, sa SAP Ngayon, sa SAP, huwag pagani matag ang second trans. May kung pagkaguba sinasang laptop mo, siling mo, paislang ko lang na to. Amo na ang isa da ka mga bagay, kag dapat galing kay hindi ta man makurira ng gobyerno, kay dumurag correct man isla. Sige. Te, mabakala ko laptop Sakpa lang ko da. Sige, pero kabilogin mo. Isa lang Pulo gani baklon ko tani. Tiga na katatlo Sige Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras. Salamat gid Aksyon de Naboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na. Mga ka-aksyon, 12:04 na. Kadasig lang sang oras taba. Nakatimo-timo na ang halos kalabanan. Thank you gid sa mga ka-aksyon ta dira nga naga-monitor. Pagkaronan ko lang ng mga mensahe ninyo. Malambada tanay sa mga balitaan ta sa sining otto. Unahon tanay balita sa patrol ta kay may tele-hearing nga ginapatigayon para sa mga binilanggo naton nga mga kaaksyon. Arab lang sa sulod sang presuhan dati tele-hearing nga ginapatigayon. Kumayara hearing sa mga kaso nilang ginapangatubang. Gina-implementar na kuno na sang BGMP. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginumpisahan na sa Negros Occidental District Jail ang tele-hearing para sa mga bilanggo sa diin. Suro diri kay Negros Occidental District Jail, Jail Warden Chief Inspector Norberto Misiano. Sa ika-90 na kaadlaw nga lockdown sa ila siningahanay,
still wala gyapon kinapahanugutan ining mga priso nga makagwa to attend hearing, pero suno siya nga ang purpose diri nga wala ginapa personal ginapakadto sa para mag-attend sa hearing kay para malikawan ang matransmit sa mga virus gikan sa gwa sa baylo. Suno sa iya padayon sa gihapon ang pagtambong sang hearing sa isa ka PDL o isa ka bilanggo, pero this time paagi naman Action Rex sa telehearing o telehearing via internet, meaning facing na siya sa isa ka laptop sa diin ang priso yara sa sulod sang jail facility, while ang abogado sang isa ka PDL o isa ka bilanggo yara sa halimbawa sa korte o kung sa Hall of Justice atubang sang huwes kaga iban pa. Pero suno sa iya nga this time sa unique naman nga paagi sa telehearing makakomunikar sa gihapon ang isa ka preso paagi man sa internet call sa diin pwede niya madipinsahan man ang iya sining kaugalingon, while ang iya sining abogado ang presensya sang abogado yara mismo sa korte, and mabatian niya man makita iya ano ang nagakatabo kag kung usisaon siya sabat man o kung sarang man siya mga makasabat pagi sa sining telehearing. Now, okay man sa mga binilanggo na? Sa aksyon na Rex, ti ginpamangkota man ti okay lang niya sir, suro siya ginasunod lamang ang protocol sang DOH nga hindi pa this time makagwa ang ila sining mga bilanggo base man sa BJNP COVID-19 Task Force Advisory. Amo ni ang ginatuman man nila aksyon na Rex, that is why bisan gani sila sining niya sir sa tutud lang sa 90 ka adlaw ang akon mga jail personnel man diri ga antos man sila nga hindi man makabisita ti 90 days ti 3 months na gid action Rex mo humalin sang ginpatuman ang lockdown sang Marso 20. Nawadog ang pagida diri ni Misiano nga ang ining telehearing isa ini ka pamaagi agud dia makatambong gid sa hearing ang isa ka priso, and suno siya nga this time gani ang dalaw luyag man kun tani nila nga pwede na makadalaw ang mga pamilya himataabi sang isa ka priso o galing kay sa sining sitwasyon nga na hadlok man sila nga malapta o kung may magsulod nga virus sa ila sining jail facility amo ni ang isa sa ginalikawan nila. Pero ginklaro man siya di Reaction Rex kung kinahanglan gid sang huwes ang physically present sang isa ka bilanggo pwede nga maka-attend action na Rex, pero ang matabo naman suno sa iya nga pagbalik sang isa ka preso ibutang siya danay sa isolation room, kuhaan of course ang swab test kag matiner for 14 days nga quarantine days period, and kung ang resulta negative, that's the time pwede na siya makabalik sa ila sining jail community. Pero ang ining isolation room yara gyapon sa facility, sa jail facility o galing kay distansya upod sa mga iya sining mga kaupdanan. And ang idalaw action na Rex suno sa iya nga this time kay komo wala pa sa gihapon, wala ginapahanugutan ang mga preso nga makabaton sa mga dalaw, this time idalaw naman sa diin ang ila sining ginahimo suno sa iya nga communicate man sila sa pamilya sang isa ka bilanggo para makaistorya man ang ila sining himata. Ari ang pahayag ni Senior ako na Chief Inspector Mish. Saan pa rin nagsugod ang online nila na hearing? Nagsugod Action Rex ang MGCQ 2 weeks ago. Suno sa iya, nagsugod ang MGCQ. Pila man ka mga preso ning maakomodar nila kada adlaw? Depende Action Rex, so naging pamangkutan na sa iya. Depende sa schedule? Depende sa schedule. Kung halimbawa suno sa iya, kung may hearing ang silay, di maagi man sa telehearing. Sa diri sa Regional Trial Court sa Siyudad ng Bacolod, papaagi man sa telehearing, pero magadepende kung may schedule ang isa ka bilanggo Action Rex. Ari ang pahayag ni Major Misiano. Meron tayong telehearing na nakandak, and Bacolod sila so far as far as ODG is concerned is nakakandak na kami ng telehearing. So may mga schedule na rin tayo na telehearing sa ibang branches
approach natin. And amo na siya, ang mode of hearing natin is telehearing. And may mga cases na ginagawa ang physical presence ng PBL. So, ginapagawa din natin valid man siya and legal order. In telehearing, kinanglan pa sir ang presensya sa abogado tupad sa PDL? Actually, ang ginagawa is ang abogado or ang kanyang counsel is sa court. Ang PBL lang ang wala sa court. Makita siya at mabatian niya kung ano yung mga ginahampas sa court through headset. And ang kanyang counsel, ang ato na respected judges and prosecutor is sa court media. Via internet na sir? Via internet na may siyang software na ginagamit intended for that purpose. How about dalaw sa mga PDLs? Pwede na sir? So far, wala din gihapon na nakasulot visitors natin. Actually, bisan council nila through phone na lang para maka-istorya sila dito mag-hearing. Amo na siya ang ginahimo sa subong kay physical presence. Physical presence sa sulod sa confront is definitely gawal. We are trying our best na magkaroon tayo ng idalaw at magkaroon tayo ng kung sakali. If ever na may makakonsent sila. So, we are trying our best and we are trying everything na at least makakommunicate kayo sa pamilya with the guidelines and doon sa ating policy. So, wala na ako sa mga pamilya sa atong mga himata na ari disulot. Para sa assured na ang BGNP leadership sa BJ, both male and female are doing our best na masecure and maprotect ang iyong pamilya na ari sa dulod. John Rex ang payag diri ni Major Misiano. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuan tang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa palayag kag pinaka-latest nga sitwasyon dito sa San Carlos City matapos nga nalatwangan si Kagawad Novodio Campo kahapon. Ti tanan nga motibo ginatutukan sa mga kapulisan. Plus ining napatay nga reported 5 pero isa lang ang recovered bodies sa Mabinay, Negros Oriental kay nasang kagahon sa tungasang mga miyembro sang Regional Public Safety Region 7, Mabinay PNP kag mga miyembro sang Philippine Army. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action na sa Siriman Tenero, wala pa gid sang may matumod nga suspetsado ang San Carlos City PNP. Sining pagluthang kag patay gid nga si Barangay 4 Kagawad Novo Diocampo sa syudad sa San Carlos kahapon nga kaagahon kung sang aga Action Rex. Sunod diri kay Police Chief of Police si Police Major Mark Angelo Hongko. Tanan nga mga motibo subong check din nila kag nagatipon sila sa mga ebidensya nga kung ini ang makabulig kag amo ang maangot nila sa nasambit yang krimen Action Rex. Ang botsilingon din ni Hongko sa mga tanan nga mga anggulo nga gin-mention niya kaina. Tanan-tanan like saya sining nga negosyo kay naganegosyo ini siya sang karne sang kasapatan dira sa merkado kag ini siya sa nambal naton kagawad posible man sa napatag sang politika base may mga personal tagid siyang problema nga nakaenkwentro ini siya kag ining si Diocampo may kaso ini nagliligan Action Rex o galing kay si Hongko ang Chief of Police hindi magpalayag kung anong kaso niya sini kay parayon pa man ang ila sini may kaso ni siya gali? May kaso siya nga ginaatubang Action Rex pero si Hongko hindi magpalayag nga maya lakip ina sa ila nga pag-imbestigar subong. So sining pagluthang siya patay kahapon nga adlaw. Pero way gid ma-mentionar kung anong klase ka kaso ni? So ay gid Action Rex di pa gid siya maghatag. Ano nga kung ang mga motibo nga katago niya kay Hongko nga klase ka chief of policeman?
Kamatid na kasi interview ko siya. Ang ngayon ni sila, pang-relieve ni Kula performance na Na-investigar po sa Action Rex, no? Oo. Di alin pa ka hapon ng investigasyon, hasta subong investigasyon gyapon why Islam dapat matugat kung din motibo? gina-implementar na isang mga hepes ang sa mga provincial director ng one strike policy ni dapat imuon isang mga direktor ta para ang ibandang mga chief of police palanton man sobra nila bla. Yes, Action Rex, no? So, why gid siya? So, may matumod pagid. Amo lang nga naka-secure sila sa closed circuit television o kon CCTV, pero dismayado man siya yapon kay naka-mask kining duha ka mga suspetsado nga sakay sa scooter, Action Rex, o kon ning motorsiklo, no? So, may kabudlayan sila actually sa siya kiti ang witness amo na ang problema nila. Although man nag-cooperate ang family sa ning biktima, pero kinanglan nila sang madalom pagid nga mga ebidensya nga makuha nila abi Action Rex, no? Amo ring bossilingon diri ni Hongko sa parayon nila nga pag-investigar sa siniya nga mga tinyon. Si Hongko, tuwatiraton siya sining confirmation sining pandabalita. Kung pa itong investigasyon sa no, may pagkita nakuha ang masusunod. Actually, may mga footage na nakuha. So, ang investigasyon nila, naka-face mask ang suspect na pa. Kung ang gulo, kinahanap ko na ito, para makakaroon picture sa paso. Sir, magkambal kita sir, tanan nga anggulo, anong mga anggulo gini ni sir, pa mga possible na sir? Personal yan, gusto niya. Okay. May kaso siya before sir, ano nga kaso sir? Wala, okay, verify pa natin sir, kung may alam sir. Verify natin. Pero pinaka-near diri sir ang kaso niya kag negosyo balak no duha. Ano sir? Pinakalapit lang sir nga ginatutukan niya sa mga muling duha gid ang pinaka. Sir, ikaw naka-call siya ginapasas pa naman sir. Okay. Sir, prior sin naka-record siya sa barangay, sa pulis na may mga threats siya sir. Wala sir, wala. Ang iya pamilya sir, naka-istorya man sir nga may baong text or anong sitwasyon. Wala. Wala man sir. Oo. So, sibot lang ito sir sa motor na tabo kahapon sa aga. Oo. Kung sir, kung ano gusto mo sir, pakulong ka? Hindi ko sir, pagkat to sir ako, sa aga to. Pagkat to sa Calvio Hotel. Calvio Pihan. Nangapi? Ano mga? Okay, sige. Mali active kagawad, gini sa sir, no? Oo, sir. Action Rex, sabi na, ang wala ko tapos interview do mabuhi na sa blanga. Sige. Do matyagang ko no ginapilit siya lang kaugalingon niya magsabat sa pamangkot mo, Action Bray. Gani nagkuha na lang tayo mangkot pa kita sa ibang tagilang kiti basi sa ako sila Action Rex sa kagina to. Mga kapulisan naman. So, wala na lang ko nag-ukot pa. Actually, okay lang ni para sila yung patsyo ng isang katawo sa isang lugar tapos bali-balihon lang nilang investigation do wala man lang kwao ng pamilya. Yes, Action Rex. Ano klase ka? Wala man tong sabat niya gid kay mo. Gani. Kamulan tayo kahapon na natabo na tiginuthang kapatay. Daway manihang po ng pamilya sa mga kapulisan tada man. Amo tong nanong kadugay na da si Mark Kungko ni dapat ibalik na sa operation sa drugs kay daw drugs na sa iya. Isa pa kita rin nakapamangkot na karon kung may angot sa mga drugs ini abi, no? Kali kiti hindi naman siya mapunggan kiti tabalang sige no ma-out na siya. Nga mo man asang butang da nga hipi ni Gustilo no kada mo man sang may mga potential nga mangin hepe dra daw city daw colonel naman dapat na daw mapungkoy di kay police major. Man police major pang banwa no. Oo. So, dapat mga lieutenant colonel San Carlos City, no? Wala ka gidya puslo ni kon himuon talang wala man lang
kalabot-labot ni si kagawad ning napatay ni sa mga kaso dra kagaway man sang kaso personal ni nanuabing pinaka investigasyon sang pulis tadi. Okay, amo na subong wala pagin action reps in short black Grabe, black no? pagin sila ligom dulom gid sila sa Kunang pamilya ni gaduhong na lang ni. ati wala pagin duro kahit mismong pamilya nag-cooperate man amo to pamangkot pa regarding din sa mga pamahog tapos hindi na kabaton din ng pamahog duro ini kasi action ko lang okay kasala na okay kakwan wala pang action reps kung ano ginang pinag sa mga investigation sa PNP, malitan pa rin mga masarugay na blaw ang partition action reps, no? Dira sa sudad sang San Carlos. So, ibang nga balita gin-check na pa rin encuentro man siring aga, mga alas 12:45 siring kagahon, dira sa may area sang Sitio Talingting, Barangay Luyang, Banwa sang Mabinay sa din na pinaka-initial nga report naging pagwa sang Philippine Army gikan sa 302nd Infantry Brigade na action upon action Rex. Limadri ang nagkalamatay sa bahin sang New People's Army ginaligar miyembro sang NPA. Sunod diri sa kay 302nd Infantry Brigade Commander Colonel Noel Baluyan nga nakabaton di masla sa mga information gikan sa Pumuloyo nga ginaligar nagapangayo kayo or in short extortion, no? Ang ginahimo sining grupo sa NPA sa mga tao dira sa may Sitio Talingting, Barangay Luyang, kakaiping pa sa mga pumloyo man nga nakabaton sa social amelioration cash o kunining programa sa gobyerno nga social amelioration program siring COVID-19. So diri sa kay Baluyan Action Rex, ginpadulungan nila gilayon kino 3 days na ning nabato nila nga nagatiyog-tiyog lang ni ang mga katawhan nga ini for NPA sa mga lugar. So kagabi gin-try nila with sa mga kapulisan man gikan sa Region 7. So dito nagtinabuay gini sila kag naglawig iya sa napulo, masobra na pulo ka minutos ang bakbakanay nila. Sa mga 15, 13 tubtog 15 man ka mga ginaligar NPA kag ang result diri na 5 o ganito isa ang i-check na ton karon kay nagsaka patong soko kung pilagid lang ka patay nga lawas ang tao ang nakit-an sa nasambit nga lugar. So wala man sang may mga pamilya nga na-displaced dito kay medyo layo-layo ining lugar sang incidente gid sang fight nila. Kaya dili sila gawlo standby sa sang katawhan ining mga grupo sa NPA. So nagalaom silang may mga pilasyon man sa nakapalagyo pero tinabta nila amo ring mapatay kag na-recover nila diri. Amo iya ang mga armas sa luthang ikan sa nasambit iyang grupo Action Rex. Ining mga armas luthang kaangay iya sang isa ka AK-47, 3 ka M16 rifle, 3 ka magazine sang AK-47, isa ka kalibre 45, 4 ka rifle grenades, kag may isa ka improvised nga explosive device upon IED, kag pila ka mga magazine pagidbala plus sa mga subversive nga mga documents Action Rex, no? So ini sila ang mga grupo suno kay Bulayan nga nagakagtuman sa area sang Himamaylan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Damo ako lang sila nga grupo dia. Aring palayag sang 302nd Commander. Yung armed group doon, paikot-ikot lang doon sa area ng Mabinay, Barangay Luyang. And then the information was spread by civilian population in the area. That's why nag-organize yung brigade ng composite elements ng PNP and then the 11 infantry battalions to verify or confirm or deny yung information. So kagabi, pumunta sila doon. And while on their way or arriving at the specific location, mga safe houses, nagkaroon ng putukan. So there were our composite elements were fired arpan. So no choice but to retaliate. So nagkaroon ng firefight for more about 10 minutes because ang estimate ng ground forces doon sa nata-enkwento nila more or less 13 ilang persons po sa against
ilang person po? Mga 13 to 15, yun ang estimate ng dead ground po. Yung naka-encounter nila kagabi. So after that encounter, the armed groups is converted to different directions, leaving behind yung mga war materials and mga body cadavers ng kanilang kasamaan na 5, and then the troops were able to capture or recover yung mga firearms na 3 na Armalite, no, M16 rifle, isang AK-47, isang 45, ay may isa pang improvised explosive device na nandoon. Ayan ang mga ammunitions nila, no, ng M16. Action Rec naman ang palayag ni Bulayan, ang 302nd Brigade Commander naman niya sa Philippine Army dito sa area sa Negros Oriental. Din pakikangutan man naton si 303rd Infantry Brigade Commander naman niya, Colonel Inocencio Pasaporte, kag sa iya nakaambit man to sining enkwentro kagabi ang 94th Infantry Battalion under sa iya sining paghinakop Action Rex sa nasabit nga lugar, kag nagapati ni si Pasaporte nga ini nga grupo amo ni sila ang naenkwentro man sa nagliligad to nga bulan nga napatyan to ang hanay sang Philippine National Police diri sa isla sa Negros Occidental o probinsya sa Negros Occidental, partikularmente dira sa area sang Himamaylan Action Rex, no? So si Pasaporte nagahambal nga ini sila amo ni ang ginanabatunan man nila information na kung ano ginahimo na dito sa piyaka probinsya, amo man ang ginahimo na diri sa Negros Occidental. Ilang balita gikan sa Nokpo kag Philippine Army. Action Brian Moreno report una sa balita na sa Action sumafolad. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos lang ang pila ka mga commercials. Kasalukon. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatiyan na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala Nga pagpangalagad this time ko ang tang balita gikan sa kay Action Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa simpleng programa patigayunon sang syudad angot sa ika-82 nga Charter Day celebration. Karon nga adlaw kag iban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Imbitado lamang Sonrex ang imbitado kag magapakigbahin sa 82nd Charter Anniversary sa Bacolod City kag ikaduhang na tuig ini kon basihan ang selebrasyon sa bulan sa Hunyo kun June 18 nga selebrasyon sa Charter Day sa Bacolod. Pag-umpisan ini o kung mayara sa patigayunon na misa alaunang tak na sining hapon suno iya kay City Administrator M.Ang kag ang formal nga programa karon iya alas 3 pasang hapon mag-umpisa sa din ang ina sining guest of honor amo yang medical doctor ang specialty ang specialist naga-specialize ni sa infectious disease nga mangin guest nila karon nga adlaw nga mo si Dr. Dolores Romela Tiplis Ruiz nga sa dinti nagpangaragad kung nag-survey bilang isa ka consultant sa infectious disease at Al Musa Specialist Hospital sa Kingdom of Saudi Arabia sa 2015 and 2018 kag madamo pang na mga hospital
ngarangin na specialist ining guest of honor nila. Now, sunod rin kay City Administrator M.Ang ang magatambong diri magluwas sa city official sa mga punong barangay kag more or less sobre sa gatos lang sunod siya mag-attend bayod man sa social distancing. Sa diniwa to nagsunod? Sa NGC na Sunrex. Sa NGC? Labi dabla. Gina-expect man na mag-atag sa mensahe si Congressman Greg Gasataya, Mayor Lima Dia, kag amuring guest of honor nila karon nga adlaw. Yaring confirmation kag parayag ni City Administrator M. Ligaspi-ang. We have a very simple program lagi para karon sa hapon to commemorate our Charter Day. May mass kita sa Government Center at 1:30 and this will be followed by a program at 3 o'clock. So bali ang gesta amo ning isa ka doctor? Yes, ang president ng Pula Negros, si Dr. Romela Ruiz, an infectious disease specialist actually nga nag-consultant na siya sa RITM and she has worked extensively abroad sa SARS, MERS-CoV during that time. We are limiting the attendees daw 120 balato mo kay tungod sa aton social distancing nga kinahanglan i-observe. So it will be a very small crowd but definitely naka-live ni siya, naka-broadcast siya live sa social media pages, official social media pages ng City PIO. At the same time, of course, sa mga city officials ng mga individual pages. Sa pagkamay ng Sunrex ang meeting kagabi sa mga city officials led by Mayor Ping Dia kag sumangman IATF Chairman Elcid Familiaran naglawig gini lapit alas 10 na sang gabi kag na kompleto nila sa gyapon nakasentro sa protocol nga himon sa City Government of Bacolod, especially sa mga pauli pala ang mga LSI returning residents gikan niya sa Region 6 sa dinang klaro direksyon next desisyon sa city pag-abot diri hilway na ang mga taga Iloilo pag-abot diri way na sang swab test kag magadiretso na sa ila sini nga mga destinasyon amo man ining gikasugtan kag nang agreement tiyas nanday Mayor Lunadia kag alkalde dito sa Iloilo magluwas lamang sa mga lugar gihapon katulad sa Cebu kag Manila ginakabig high risk sa dente may ara sa gihapon sa ipatigayon yang city sa swab test kag hulaton nga magwa ang result tubtob sa kadwa tubtob tatlo kadlaw antes ini sila ang tugutan nga makapauli action next depende sa mangin resulta. Pero may nagalabutan nga taga Bacolod kagabi? Wala? Gina-check pala ito ni Councilor Ising kayo sa province may nagabot. Amot ko may nagdungad na rin nga taga Bacolod. Do pilatong sa province to do sakay sa Tugo kagabi? Tugo ang gisakyan nila malasakit Boyet. 287 na Negros. Sa Bacolod, gina-check ko pa kay Councilor Cindy kay Councilor Ising kung may ara nakaupo diri na mga taga Bacolod hindi man pwede kisa bisan diyo tayo lang may ara gina makasabay ang sunod mo. Dalawa ay pa-available sa mga data sa ila sining mga gin pagwa nga advisory karon nga daw. Balikan ko lang kadari ang parehaga ni City Administrator M.Ang. Mga policy, ang pinakadugay nga ginadiskusyon namon of course are still ang aton the matter of testing. No kundi may ara na ang DOH subong sang ginatawag na expanded targeted testing. So kung paano ta nahimuon dire considering right now gahulat kita nga mag-operate man ang Corazon Locsin naton nga biosafety lab. But in the meantime, ang aton pinaka-importante gid nga concern is the mass arrival sang OFWs kag mga LSIs as well as returning residents, no? Returning non-OFW residents. Kaya somehow nag-open na ang airport, nag-open ang aton mga ports and they arrived by hundreds.
and we are running out of quarantine facilities. So may bago kita subong protocol ang ginahimo naton kon mga LSIs pag abot kit nila, they will be tested and then they will have to undergo strict home quarantine na monitored by the PHERTS. Okay. In short, pag abot na sa mga LSI, i-endorse na sila sa aton ng mga barangay barangay officials sa aton barangays, no, kung diin sila gi-stop para ma-record sila at the same time masugod ang monitoring sang PHERTS sa ila until such parayag ni City Administrator ang action ang manami tani di ko makapalayag si Councilor Sender Rojas kag si Councilor Isingo pila pa kabilog ang yara sa mga evacuation center ta Blackson Art, mga LSI kag mga OFWs. Kuwaon ta nagkaroon kay actually ang batches ang mga nag-graduate damo naman. Damo naman nag-graduate mo pila ano pang iban nga mga bakantib lang nga mga lugar? Kaya niya gina no kay nagligad to damo man tong nag-graduate to puli nga ang pag sulod sining mga OFW halin sa Manila kag LSI amat-amat lang para hindi man overwhelmed ang kay subong sinido hambal ni Councilor Remang daw nagbalik ng amat-amat na balik ang eroplano kag ang barko taman Action Art mo. Pero ang unang galing trips dedicated pa sa mga LSI kag OFW. Yes. Hopefully makuhaon talaga na actual nga data sa duha ka mga committees nga nag-uyat sa Bacolod kag para maimaron naman sa quarantine facilities kung pilagid kay timay araman resolution kapon si Councilor Novero nga maadon sila sa eskwelahan kung kinanglanon to cater especially sa mga high-risk area nagalin kung nagalin ang mga OFW o kag mga LSI magapauli sa Bacolod. Ang ka-aksyon nyo, Action Art ay hipuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Art ay hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:38, standby na Action Marlon, Action Eric Magbanwa, Santon Plaza Herbal Capsule, mga kaaksyon, amo ni ginatanay ta sinyo kay amo ni ang makaayo sa aton sininga ginabatyag sa lawas, no? Pampatunaw ni sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hindi mo mabalaan lang ang klase sang balatian So pagi sa pagtumarta sang Santon Plus Herbal Capsule, 1 or 2 capsules daily lang. Siguradong sigurado dula ni ang gidabatyag ta sa lawas. Katulad sining hubag, cyst, tumor, goiter, mga kaaksyon, no? Kag madamo pa, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina, no? Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya, o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon, no? Isa pagid Malakay Finance Corporation, basi ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation ang kinanglan ninyo, no? Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sa Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, kag San Carlos, no? Malakay Finance Corporation, basi kun way kamo obra, nag-hiring sila, lalaki o kon babae, graduate sa ngini business course with good personality. Ang lalaki kinanglan may driver's license kag nakahibalo mag-drive sa motorsiklo kag salakyan man, no?
preferably residents sang Silay City ang kinanglan nila ho, taga Silay, no? Submit your resume with the picture, transcript of records, application letter, submit lang sa Malakay Finance Corporation. Dira sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload mga kadali, mga kaaksyon sa aton sining nga mga obligasyon. Sir Gary Amerila, may lang nga pag-monitor. Ga-monitor siya sa sining nga udto, no? Sa aton sining nga pag-pangalagad. Sir Ronnie Gordon, ho? May lang nga pag-monitor, Sir Ronnie. Panyaga. Sige, paring Alan Nabalis kag Josing Topas, good PM lang, no? And sa kay Kagawad Jofred Zapanta, sang Barangay Robles, linya go DM Action Rex ara sa barangay ang mga survey forms kag enrollment forms. May maestra man nga gabantay na assign. Kung 3 ka elementary school kag pila ka high school na sakpan sang barangay mo, amo man nga mga boxes kada schools. May mga forms ginabutang nila sa barangay hall. Mga ginikanan sa barangay hall kaladto para forms na kada schools. Action Rex ang ila enrollment kag survey forms daw isa man lang na. Ayos, sige. Salamat gid Kagawad Jofred sa Panta. Sang barangay Robles. Kag kay Kapdra, Kapchad Feria. And sakay Eden Gostilo kag kay Erna Galliano may lang nga pag-monitor, no? Nag-monitor sa aton sining nga pagpangalagad dira sa Barangay Purisima, Central Manapla. Sakay Eden Gostilo kag Erna Galliano. Good PM lang, no? Thank you gid. Salamat gid sa inyo sining nga pag-monitor, no? Ayos. Paring Roger Montalvo, araman siya ga kipaw-kipaw, kaga monitor man. Si Kirk Jan de la Cruz, may lang pag-monitor, bro. Turting biyahe mo, guro, no? Bro, Kirk Jan de la Cruz, may lang pag-monitor. And Rocky Libran, ga monitor man, no? Belated happy birthday lang kay Chella Corpus, birthday niya kahapon. Ayos, happy, belated happy birthday sa inablos niya nga si Chella Corpus. Salin sa kay Sir Gary Ameri. Thank you so much, Sir Gary. Kay Ma'am Dra, good PM lang, no? Labayon ni Eduardo Jr., may lang pag-monitor Labayon ni Eduardo Jr. Kay Richard Esmeralda sa Pichahandra sa Isabela, no? Kay Jonel Halirena, may lang pag-monitor, no? John Hamula, may lang pag-monitor. Good PM. Nami gidya matian, imuugta sa mga issue undisputed number 1 Action Radio. Sir John Hamula, may lang pag-monitor, Sir John. Renan Aloro, sang Sinda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castiliana, may lang pag-monitor, no? And Remark Lamayo, may lang pag-monitor, kag sa mga upod yadra nga mga drivers, nga mga Ilonggo man, nga nagapaurok-urok gid sila pamati. Amo nang tirada yan, no? May lang pag-monitor kay Remark Lamayo, no? And sakay paring Raymond Alarcon sa Galho, may lang pag-monitor. Ayos. Thank you, gid paring Raymond Alarcon sa Gal, no? Good PM lang da simo. Kay Ros Caniete Locsin, dara sa Fiesta Homes, officer sang Sumag, Ros Caniete Locsin. May lang pag-monitor. Shout out lang ko sa Fiesta Home Subdivision Officer sa Sumag. Ayos. Ariel Kabatak, may lang pag-monitor, no? Sa kay Rizalde Popoy Braca. Alin sa kay Ariel Kabatak ang pagpanamyaw. Kay Regiantan Villalon, dira sa Zone 4 AB, Barangay Purisima, Manapla. Thank you so much to Regiantan Villalon. And sa kay John Judin Gayamat, super. Ay, pwerte nga super mo, May lang pag-monitor,
dara sa kay Jan Jodin Gayamat, no? Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian, and Sharwin, no? May lang pag-monitor Sharwin, kay Merlin, kag Dingdong Bernaldez, no? And Melanie Haluhado, kag happy birthday sa kay Rene May Haluhado. Monitor gid kami. Thank you, Sharwin. And sa kay Virginia San Antonio Olpenda. Madamay lang pag-monitor. Pwede na kabiyahe halin Iloilo pa Bacolod, tapos Pasipalay, hindi na sila quarantine sa Celine Homes, Barangay Estefania ni. Ayos, thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Ang ginapabiyahe nila Iloilo, Bacolod, depende man na, pero ginauna nila ang mga stranded mo, pero i-check lang ninyo sa Pier Madam Virginia sa mga ka-aksyon tadra from Iloilo to Bacolod, no? Para sigurado. Jobert Adrias, may lang pag-monitor. Kag sa pamilya Adrias, kag kay Kagawad Jimmy Corridor. Happy listening lang dira sa Hacienda Imbang Misa, Barangay Bagtik, Silay City. Halin sa kay Jobert Adrias, no? Inday Blasa, good PM lang. Kay Arlene Hinesera Rodero. May lang pag-monitor. Tamyaw si Papa niya, kag Mama niya sa Moises Padilla. Permigid sila gapamati. Loida kag Dinky Rodero. Yos, thank you so much. Jomong Caltorilla, Alex Alfabito, may lang pag-monitor, no? Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw. Maricon Baga Celestri, may lang pag-monitor Maricon. Kay Dennis Richard Tibor Roma, kag Roma family sa San Enrique. Kay Bing Cantero Sendeco, may lang pag-monitor, no? And Warlito Nisha, Ma'am Novami Ignacio, dara sa Barangay Yubo, La Carlota. Sinto Sorada Rose, may lang pag-monitor. Then si Elsa Espanyola, may lang pag-monitor. Kay Leds Bagyos Oy Kanata, may lang pag-monitor. Kag kay Nanay Wela, kag Tatay Rode, sa Barangay Kamalubalo, Hinigaran, kag Inday Darlene. Ayos. Dagang salamat. Kay Ismael Janel Jano, good PM lang, no? Remigio Bermelio from Big Patri. Kay Renabel Gambua, may lang pag-monitor Renabel Gambua, no? Kag sa kay Madam Elizabeth Malacag Gamala. Ayos, thank you so much, good. Kay Trexie Busillo, dala sa Barangay Tangob, no? Okay. Ang iban siniguro pa karunanta naman ni kay daw kuan ang iban nagkaladula, no, sa piyak ni guro nga side, no. Sige, dali gid lang mga kaaksyon, na standby anay kay matag ta pala ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulik. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Buling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Kadtuan tanang balita gikan sa Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Kapin sa 200 ka mga Negrenses sa Taboylan, Cebu, hindi makapauli sa probinsya matapos dumilian ang mga outgoing passengers pakadto Negros kag Iloilo. Kag mga LSI nga halin sa Cebu Kabigon nga mga high rest pagbalik sa Negros Occidental. Kag may nagalabutan na kagabing taga Negros Occidental, hibaloon tawi Aksyon Marlon Hinovia. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rexon, akon ko lang ay plaster ining nag-inabot ng mga Negrense locally stranded individuals din sa may Metro Manila. Ini nag-abot kahapon, lastos ang takna sang hapon sakay sa STC Togo Malasakit voyage dungka diri sa bahin sang Bredco Port. Santos 87 Negrense LSIs kag duha ka mga overseas Filipino workers akon OFWs. In 287 gin diretso ini sila Aksyon Rex sa bahin sang EB Magalona Healing Center.
ay dito na gina-process ang pagkuha sa ila sang RT-PCR testing ag medical check-ups. Ang duha naman ka mga OFWs, pati OFWs sila sa in or sa bahin sang hotel sila masami, ginadiretso sila diretso sa bahin sang Royal Suites Agutunga, paidaluman sa pag-quarantine. Tama ng hambal sa Provincial Incident Management Team ko na PIMT, pagi sa ila sa commander nga si Dr. Jonathan Dalabaton nga alawad-law nga inspector na paginabot sang gidatos ka mga Negrense balik diri sa Negros Occidental. Galing kami hara sang medyo gamay nga problema nga na-esperensyahan ay ang sang ginanunsyo tuwa ni Governor Bong Lacson, pwede na makapatayon sang special trips ang Roro kag vessels halin sa Cebu sakay ang mga LSI nga ni ugaling kay sang nakalapot in action rek sa bayan sang Cebu, partikularmente sa munisipalidad sang Tabualan. Ang Tabualan nagpabalo nga ops ni anay para kami sang ginpapanaog nga executive order kon EO pagi sa lasading alkalde nga si Tabualan Mayor Raul Hiruna nagasiring epektibo Hunyo 17 but sa lingon epektibo kahapon ni ang nasaad sa EO ni Mayor Hiruna na wala anay sa outgoing passenger halin sa Tabualan Cebu papauli sa Negros Island o kung sa Iloilo man agi dira sa bahin sang Tabualan nga puerto. Mayara sang Morales mga masupra action rex kali ka mga 200 na kuntani mga Negrosanon nga ang iban gani kalabadan nagpreparar na mo kini nakabalo man sila nga may order na si Governor Bong Lacson diri sa Negros Occidental tinguan nga mapapauhuli ini sila tanan. Paling ka bagod man sang EO in pagwa ni Mayor Hiruna hold anay tutog nga mayara sang sa ulihi may sugtan ni kang nga pangalohan sa Tabualan kag ang provincial government diri nga Negros Occidental sobra 200 tuwali ka mga Negrense nagahulat sa bahin pa lang sa nga Tabualan way pa na labot iban pa nga mga Negrense sa iban man nga mga panuwang syudad sa probinsya sa Cebu nga tinguhaman nga makapauli balik diri sa Negros Occidental. Si PIMT Commander Dr. Lobaton. I'm happy to report as of last night nga medyo may mga positive development. Ginapabalot sa aton mga tagpalamati nga okay gid ang ato negotiation with the municipal government of Tabualan kag of course in close coordination sa aton nga Philippine Coast Guard. For the sake of our people, ginahimo naton ang tanan nga para at least mabulikan naton sila, makabalik sila diri sa aton probinsya sa Negros Occidental. Isa lang tong appeal ko kagabi kay Mayor Raul Hiruna, pakauna lang danay ang aton mga pamuluyo. Balad ang mga sobra 200, nagmatamat sila dito na intindihan sa aton tagpalamati, amat-amaton sila lang pasulod sa syudad sang Cadiz, sa aton mga Cebu LSIs. Locally stranded individuals, they are high risk. Yeah, we should consider LSIs from Cebu as high risk. Sa mga mayara sa pamilya dari sa Negros Occidental, nga ila sa nahimata ato sa may Tabualan Cebu, wait and silang anay, kasi kung di ba na magtukay, basi mayara masang uli sugtanay ka matabo. Tuwa ng Governor Bong Lacson kag Mayor Hiruna, ang Tabualan Provincia sang Cebu. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Orgulyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule, no? Nagalimpyo, nagabulig-limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, sobrang asin, hyperacidity, kag iban pa, no?
nagadugang man sa supply sa mga kakulang sang vitamina kag minerals. Kag makabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Bureau of Food and Drugs Administration o kun FDA, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika malapit sa inyo sining nga lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number, diog takopya, 0910-126-4595. Kag sarang ninyo mabakal sa Himamaylan dira sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drugstore, sa Binalbagan sa GBX Pharmacy kag Floritis Drugstore, kag sa Hinigaran dira sa Bilyones Drugstore kag Alice Drugstore, no? Sa Pontevedra Tia Joy Pharmacy, sa La Carlota sa March kag Ricarsi Pharmacy. Available dira ang Evergreen Herbal Capsule. Sa Banwasang Valladolid sa Butika Fred kag Mami Joy Pharmacy, sa Syudad sang Escalante sa Tito JK Pharmacy, Syudad sang Escalante, mabakal ang Evergreen Herbal Capsule. Kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO Director Colonel Henry Viñas nag-confirm nga Ipugon Robbery Group ang nagsulod sa balay sang Belgian National kahapon sang kagahon. Yari ang detalye sining balita upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino Canto. Ayo di Purma. Domayo. Domayo. Kay ara si Kagawad Jofred eh. Kag si Kapchat ka pamati Grisimo eh. Okay. Ito nalipay lang ko bla. Ate, okay. At least ara sila, no? Okay, Action Eric. Ayo di Purma. Support sa imo kag sa ako Action Rex. Ate, good. And our whole family in Action Radio. Tiway kita da? Ayo di Purma. Sabi ko kuluay kita da, no? Dugay-dugay, ara na. Ate, okay ah. Kag magdagon-dagon, no? Tigaling kayang orasan taon? Gani, man kadasig sang oras. Kadasig lang sang oras subong yaw? Hindi makonsumong ito kadasig ang... Gani? Ang adlaw sa kaginoras, no? Oo. Kag, may magdasig man ang Mayo na magdasig-dasig ah, para nga maumpawan na tabla. Oo, para tapos bulan ko ara naman. Mayo gito. Ayo di Purma. Lapit na lang. Kaya kung magtapos bulan daw nami ang dalagan sa aton nga sitwasyon mo. Ate, gani man. Oo, kilalang tasigon ta mga inadlaw, no? Amo na? Dala ang mga inuras. Para madali ang pag-abot sang bulan sa Hulyo, no? Kagdara kita makasikat sa kantong. Kay Maricon Taton Gargaritano, may lang pag-monitor kay Merly Dolido Magallanes, kag kay Sir Milili, kay Milili Espino, no? Dara sa Murcia. Oy, salamat gid. Yun na nga magpamati, no? Kay Elmer Almorato sa La Carlota, Ramandagulio. Wow, waras laglida. May kita nga magpamati sa mga taga La Carlota. Oo. Mayor Halandoon da, no? Good, Mayor. Mayor! May lang pag-monitor dara. Oh yes, why kita tayo Mayor? Ayo di Purma. Kalayo ba? Sa La Carlota. Ay, magkalapit pala na. Oh, sa La Carlota. Gani man. Ay, Kapitan Jerbid Vinculada sa Barangay Tos, Poblasyon La Carlota, mayong umtuda. Kay Kapitan? Ay, Kapitan. Okay, may Chad Perias sa Barangay Robles. Oo. Sa Poblasyon Tos, La Carlota, naman si Kapitan Jerby Advincula. Advincula, abit listener ta na. Sign on to sign off na siya eh. Na nagpamati sa aton Action Rex. No? Ay, gali ka? Oh, yes. Thank you, gid ka pa. Kap! Oh. Oy, kita na! Ara! Ayo di Purma. Kay Kapitan Advincula. No? Sige. Ano ning Ipugon Robbery Group ni sila gid man eh? Sila ni kasi pong
pag-ulog din tawag kay Colonel, kay Colonel. Hindi sila ma-locate tao. Kay Basta mga Major. contact lang ni sila guro. Hindi, kay Major Heber, kay Sibel, tani ko ako statement mo. Oo. Kay sige, pang ila sining case conference subong. Dira sa opisina ni Colonel Henry Viñas, ara ang CIDG, ara ang SOCO, ara ang Regional Intelligence Division, ara man ang RADO Action Rex, tanan operating unit sa BCPO kag Negros Occidental. Oo. Ara na subong naga-case Na conference. yung managalitan ka at least makabuligay bla. Hindi talaga sila pagdasigon kay. Pero dasigong gina nila ya kay sigano makalapta naman sila ramag ni. Galaka da nga agi man ni Hiber man ang damo magkaso na siya da. Di sinyal na yan relax na Eric ni kay ito malumostas ni, no? Kung hindi ta makuga sa isang mga balita ni sa Dapat dasigon mo ni sir. Balan das laya kung maginanay sila. Gani man kay subong amo na subong ang pagbinurigay sa Action Rex. Matapos kati ang ginatumod nga person of interest amo ning mga grupo sa Ipogon Robbery Hold Up Group nga ginapatihan nag-operate sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, even sa nagkaiping nga mga isla kag Rion Action Rex. Kay kung mo matunduman sila ni ang pinakaulihiman nga grupo nga nag-hold up na bala sang Manugbugas na bala sa Barangay Banago. Kaya itong pagsunod bala sa Noneco to Action Rex sa Northern Negros, sila man to ang grupo. Now, kung imo matunduman, may nadakpan ta si Police Lieutenant Junito Pastrana bla, miyembro man to sang Ipogon Robbery Hold Up Group nga nakuhaan to sang M16 na light rifle kag Granada Action Rex matapos. Di na to saya? At ato niya sa kwan sa BGM. Abi ko kung nag-untay na kahigya. Ito, si Pablo Granada kag M16 na recover sa ila mo. Sa din to ganing operation nila man? Sa may sumag to ba itong riding in tandem bla? Okay. Ito itong uribay sa ako bla to. Oo. Tani may hold up po na sila sa sumag to mong. Pre-ep na to, matapos katito na nakitaan to nga dumi nagabukol sa sako, masa uligin bukad, M16 na malit rifle, galing ka Granada to. Amo to mga Ipogon group ang to. Actually, kay mga apelidos to, mga Ipogon, maramang middle name kag family name, no? Di sila ni Colonel Viñas, kay karon kay ira ini na-identify na. So, ginaibon Action Rex, nagatipon sila karon sang accurate kag credible nga information as to sa whereabout sa sining ginapanaguan sang grupo kati posible Action Rex may mga hideout din sila or safe house kung hindi sa Bacolod sa pilalang ka mga nagkaiping din nga mabanawag ang syudad sa probinsya sa Negros Occidental kati pagkatapos kanaya igo nila ang napatay nila ining Belgian Nation nagapati sila kati posible ang manhunt operation sa kapulisan magapadayon. So sila ni Colonel Henry Viñas ginatinguan nila Action Rex nga ma-locate ang posible kinapanaguan sa sining grupo sa Bacolod kadiriman sa probinsya sa Negros Occidental. Yari si Colonel Viñas sa interview sa Action Radio. Actually, na-identify natin yung grupo tungkol sa family name nila. Kasi mostly sa mga members ini, belong sa family name na Ipogon. Muni siya ang nagagawa sa atong investigasyon. So, halos ang mga miyembro, kung hindi ang last name is Ipogon, ang middle name Ipogon. Mag-variante. So that is why na ang ikuha natin Ipogon group. Actually, ka-case conference ako sa ang tanan nga operating units diri sa Negros Occidental and Bacolod, IDG, ang Regional Intelligence Division, ang RDO naton, or even ang Rio naton, payuan natin sila sa ayuda para nga maka-gather kita sa accurate or credible nga information regarding sa whereabouts sining grupo, kung sa diyan ang possible nga mga hideouts nila sining grupo. They are willing to die and even kill a person just in case may mga resistance based mismo sa mga previous nila nga mga kaso, not only in Bacolod, Negros Occidental, or even in Oriental. Kinahanglan natin subong, aso nga kapulisan, ang accurate and credible na information. I know, kapanago sila, pero with the help of the community, sa informasyon lang, ang ginapangayon lang ng informasyon lang, and rest assured nga, after namin dahil. Action Rex, Police Colonel Henry Viñas, ang City Director sa Bacolod NP, durante nga nagkapatigay sila sa sining conference team, may mga iban nga unit nga nag-operate nga ginatinguan ni Action Rex nga makuha ang exact nga mga lugar nga ginapanaguan sang sining grupo nga amo ang nagsunod kag nagpatay sining Belgian National si Car Nolens. Action Rex. Ang inyong action sa Bacolod NP, una sa balita, una sa action. Sino na-identify na nila ang grupo ni? Yes, Action Rex, may mga harap na sila list sa ngalan. Dapat may mga ngalan ni sila, kag kundi ni sila mga pangayaw ni sila? Mga pangayaw ni Action
Rex nga mga grupo mong. In fact, ang recruitment nila subong, sige-sige gani mong. Gali? Diri sa Bacolod, kag probinsya. O kapag recruit sila subong Action Rex, kiti, ang kapitan mo maladaya, kuan mong, inang kulba, kagarmas kabid ako kung makadali mong. Gali Ang informasyon nga ba ito ni Binyas, gikan sa sining reliable source, ngayon grupo, sige ang recruitment Action Rex, no? Kung may nagasulod man lang nga information dra kay Colonel Henry Binyas, si strike ko na lang ni. Kay wala kabalog ni kinasangaga, may ginkantungan sila nga lugar, kaya habi nila, negative. Nakakuha lang gid kuno, naka-skirda lang kuno gamay gid. Serbi nila ka doon, silo safe house pala. Mabi ko kung manok ang nakita nila. Wala nila mayagawag si Rex, pero lugar sila nga ginagawa na. Ginatambayan kag... Sige hatagan ta sila tinion Oo, may mga lugar sila kinabantayan. Posible pasibla, maka-rendibo ini nga grupo. After nga, kabalo man si Binyas, kati mapahulum-hulum, anay ni mo. Kaya may nadali na sila nga isada sa area sang Villa ang ila Action Rex. Ang inyong ka-action sa Bacolod LP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Pobre, report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, launa 16 sa nga tonora. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Dali gid lang anay kay daw ka pikitigid ko sang orasan taho. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagampikan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lolang... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad kay Manny Loquias, good PM lang, kay Len Runs, dira sa La Casiliana, kay John Galigaw, Pamilya Las Piñas sa Imbang Misa, Barangay Bagtik, Silay City, Monitor man, no? Thank you so much, Gid. Ayos. Alang-alang na ta sa tiyempo, why nagita orasan buwas naman ta kinitanay mga kaaksyon diri sa Aksyon BBB. Salamat gid sa inyo sining pagpakigopod sa sining Webes nga edisyon Charter Day celebration sang syudad. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigopod sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon kag standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!